lang matapos nilipanda ng LPG tank, nagdaba-daba na ang kalayo. May reports ni Nagabubo pang ulan sang natupok sang kalayo ang isa sa duha ka mga dalagko nga poultry house sa sulod sang Hacienda Balugo sa Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay kahapon. Istorya sang caretaker nga si Roger Mangilimutan, ginpaandar niya ang LPG tank nga ginagamit agud mainitan ang mga piso sa sulod sang poultry house. Pero minutos lang ang nagligad. Pagbalikid niya, nagadaba-daba na ang kalayo malapit sa LPG tank. Gasol ka? Oo. Panahon mo na, itong bulo ng klayo. Hindi naman Ano nag-preheat kami sa mga lugawat piso. Oo. Testing lang. Kaya siguro lang, may ukin pa din na kuryente pa din. Oo. May isa pa na. Pero sang nagligad, doon nakagagibis yung alkinyo. Paano may ara magigabis yung altitro? Hindi lang masiga, pwedeng kayo na muna, kayo na muna. Kung sa siling ni sir nga may leak posible, ito ka muna. Kasi wala akong katakuan kung may leak, isa tayo may binukusan ng guma mo. Naluwas naman sa mga kaupdanan ni Mangilimutan ang mga piso kag mga manok sa sulod sang poultry house. Pero naglabot sa 3.5 million pesos ang halit sang sunog sa propiedad nga ginapanag-iyahan ni Jose Henares. Padayon pa nga ginausisa sang Talisay Bureau of Fire Protection kung nanugid ang ginhalinan sang kalayo. Nagresponde man ang katapos ng Bacolod BFP kag mga rescue volunteer organizations sa pagtapna sang kalayo nga nagluntad sa sulod sang poultry farm. Nico Delfin para sa DGCast Negros.